Yo, yo, yo! What's up mga kapasaway? Bilati bayari naman ta. Woo! Perfect! Bago lang ko katapos duty, no? So, medyo kapoy pa ta. So, istorya ko sa inyo ang parte sa apo, nanay, kag lola. Okay? Apo, nanay, kag lola. Okay? So, sila nga tatlo nagalakat sila. Samtang paglakad nila, lakad sila papuli, ginpunduhan sila sang van nga puti bila tibaya. Ginkidnap sila, ginkarga sila, kag gindala sila sa lugar nga kalayo-layo suludlon, kag siot, kag kadulom-dulom nga lugar. Okay? Gindala sila sang mga lalaki. Paglakad nila, pag abot nila sa lugar kung saan sila gindala, kay tungod nga ang mga kidnapper may maluluyon man nga buot, ginpapuli nila ang nanay, no? Ang nanay ginpapuli nila, ginubahan nila papuli, ginubahan na nila, so gipapuli, gipalakat ti ang nanay to nagadlagan bila tibaya. Grabe dagan niya kay nakagawa na sa balay, tigaling kay kalayo-layo sulod doon pa ka siot kag damo kag dulasang bla nga lugar bla wala tao. Tigalagan sa dulom-dulom pinatibay. Samtang nagadagan sa may nabatian sa nga nagapalakpak. What? Pinatibay aga balikid sa kadadagan niya gabalikid sa may nagapalakpak. Daga naman sa may nagapalakpak naman. Sa may nakita na sa nga pusti sa punta to, may suga na amuto dali-dali sa kadtutok mga isang bulig. Sa paglagan niya may gabalakpak Japon. So nakalabot na sa sasanag ang gapalakpak gali, kung maglagan sa gali ang iya gali nga titi gapalakpak gamamo. Gago! Hindi puta yote. So balik ta to, no, kundi nakagipadlagan nila ang nanay. So ang nabilin dito ang lola naman kag ang apo. Bilati ba iti ang ambal sang gang leader nga nagkidnap sila. Kung pila kabilog ang unto mo, kamo man kabisis ang pag-rape sa imo. Oh, tandugon nila ko, no. Kay ang apo gwapa-gwapa, bilati ba do artista. Giniisip ang unto 32 kompleto bilati baya. Te, ka 32 kinsa gintandog. Te, tanawa bala. Te, sa lula naman, ginpamangkot ang lula kung pila ka bilog ang unto mo. Ginugum-ugum ko na sa lula, sang dila, ginaisip sang dila, ang amo no. 4 sa babaw, 4 sa dalom. Bila tibay, 8 tanan. Si lula, kawalo gintandog. Bila tiba rin na. Sang natatandog na si Lola tapos ng apo. Di perfecto kay 32. Di si Lola 8 lang ang unto ni Lola. 4 sa babaw, 4 sa dalom. So kawalo sa gintandog, ginrape sa kawalo. Tiging papuli na sila, ginpalakat na sila, puli na kamoto. Si Lola samtang pagwa sa balay, gaugum-ugum naman sa ginaugum-ugum naman ang babay, ginaisip yung unto ya, nalipatan niya gali nga may wisdom tooth pa sa isa kabilog. Tibay si Lola nagbalik kang nagambal ta may ani pa kay ko di kili isa. Gago! Mo silingaw si Lola, willing pa magpatandog. Ay bilakibay, perfect. Hindi puta nga storya na. So watch out ha. Watch out ha. Kapoy. Watch out na tanong, watch out dira gali sa Family Lagos from Valladolid. Buka namit na sa Cafe News, Dulid, Skilida. Perfect. Kag dira sa La Castellana. Okay, sa ilan ni EJ kag Enrile kag Riley. Perfect. Dira man sa kay Sheena Gubat. Perfect! Congratulations!
kay RJ Vicente, Benji Hitaas, kadra kay Ninya Aguilar, no? Wash out na sa inyo, no? So enjoy sa pagpamati da upod sa imong mga bata. Perfect. Okay, so madamo kayong salamat kabay pa nga nag-enjoy ka mo. Kag ako yan nakapoy na ko. Okay, so mapauway ko anay kay para fresh naman ta dugay mabugta naman ta maligo naman ta makaon. Perfect. So bye, see you in my next story. Bye. Hingagaw galin no kay Mr. Cesar Biacon, belated happy birthday lang sa imo bor bawlin te way na ta kita way kita spaghetti da bisan pulupan usan da nga salad way kita da. Cesar Biacon, one of my best friend here in Saudi. Okay, so maraming salamat, bye.